Maayong hapon mga kapuso. Sa nagapangunang balita, halos 20 kapamatan-on naglagsanay kag naghabuyanay isang bato sa barangay Santo Niño Sur, Arevalo sa Iloilo City. Pila sa mga ini menor de edad kag may bitbit pa nga mga malaba nga patalom. Ini ang gintutukan ni Kim Salinas, exclusive. Nagasinggitan sa kulba ang ining residente. Samtang ginakuhaan sang video ang rambol sa mga pamatanon sa barangay Santo Niño Sur, Arevalo, Iloilo City pasado 1:00 Domingo sang kagahon. Makitaan sa video ang pila ka pamatanon nga nagapalagyo. Apisar hindi klaro sa video. Ginapahayag, nagahabuyanay ang mga inisang bato. May iban pa sa ilang nga may bit-bit nga malaba nga patalom. Nakabugtaw ko kakagahod, abi kuya sa piyak balay. Tapos pagkita ko diya, gali nagsanay na sila. Tapos nagasinggitan na to sila nga halala kalagko sa ilang nga armas. Sunod sa kagawan sang barangay, halos 20 ka pamatanon ang imbolbado sa gamo. Pila diri ang mga menor de edad pa. Ginapahayag daan nga away sa nga sang grupo nga TVS sa Zone 2 kag grupo sa Zone 3 ang rason sang rambol. Ipatawag sang barangay ang magtimbang nga bahin. Ang ilaling senaryo ni nga mabalos niyang piyak nga grupo kay way kabalos. So amo ni nga ginapangita ni nilang isa nila ka kontra nga may grupo man sila sa piyak. Wala man sa may napilasan sa insidente. Naaresto ang duwa ka imbolbado apang gin-release matapos naglapse ang reglementary period. Hindi pag itolerar sang Iloilo City Police Office ang natabo bisan minor de edad pa ang mga imbolbado. That is my directive to all stations na yung lahat na mag-create ng kaguluhan dito sa city regardless kung minor or legal age na sila, pa-filean natin ang kaso. Magluwas sa risgo sa seguridad, distorbo sa katulugon ang gamo sang kabataan. Gani masugton pa sang barangay ang pagpatuman sang curfew for minors. Kung pwede lang ang aton inyo nga mga kabataan sa 10 oras ang kagabiyon inyo nagdidiya nga tapnaon kag tapos inyo bantayan. Kay hindi na tayo nga mag-abot pa sa punto nga magtinatyanay na da sila. Upod Kermel Porquia, Kim Salinas, 1 Western Visayas.